Ang Ginoo langgid ang may katungod o kon otoridad sa pagdumala sa sining kalibutan kag pagsustener sang bilog nga universo. Kay siya ang manunuga kag ang tagiya sini. Ang pagtuon subong semanal na pagsisa, pag-review o kon pagtuon sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros sa Occidental Philippines. Isa ini kay Ilonggo kung iligay nun na version sa atong weekly Sabbath School lesson. Ako si Pastor Luisito Tomadong, inyo masunson nga host sa sining aton programa ang pagtuon subong kagyari ang ato naman duha ka mga haligi sa aton iglesia diri mga kauturan sa Central Philippine Adventist College. Ang ako nung napakilala sa inyo, siya ang aton senior church pastor, wala sang iban si Pastor Delbert Hintapanan. Pastor, mayang adlaw sa inyo. Mayang adlaw, Pastor. Mayang adlaw, Pastor Karado, kag sa aton man mga suki, kag mga kauturan nga padayon sunod sa sining programa. Ikaduha na akong pakilala mga kauturan, siya ang aton nga Dean sa School of Theology diri sa CPAC. Wala sang liwan si Pastor Dr. Rafael Carado. Pastor Doc, mayang adlaw sa inyo. Mayong adlaw, kagabing adlaw, Pastor. Kag sa tanan man nga nagapamati, no, mayong adlaw gid sa inyo nga tanan. Padayon naton nga i-share kada semana ang aton leksyon. Kag sa mga semana, isa na naman ka matahong nga pagtuon ang aton tun-an sa aton leksyon. Yes. Sa hindi pa kita magpadayon mga kauturan, may aral lang ko, Pastor, nga i-greet si Manong Magno Lerasan dira sa Hinubaan. Manong Magno, salamat kabay pa nga imo gid mahangpan ining aton nga pagtuon. So, arin na kita sa leksyon 7 para sa Mayo 10, Tobtob Mayo 17. Foundations of Prophecy. Apang sa hindi pa, akong pangabayon si Pastor Delbert sa pagpangamuyo. Kaya ako magabasa sa sansarang nga teksto. Pastor? May gugmaon kag dalang panamon nga Dios. Amang ginatugyan among kaugalingon sa karon sa imo sa paggiya sa madan espiritu kaupol sa among mga kauturan. Nga mahangpan namon ang imo tinutuyo kag ang leksyon, imo kabubuton, amon maapresyar ang imo himaya kag ang imo pagkagamhanan kag makadulong sa amon sa paghinulsol kag pagpasag-uli dira sa imo. Ini among ginatugyan kag napasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. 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 Ang aton sa sansarang nga teksto mga kauturan, makita naton sa Isaiah 6, versikulo 8, nga nagasiling, kag nabatian ko ang tingog sang Ginoo nga nagasiling, sino bala ang ako ni padala? Kag sino ang magakadto tungod sa amon? Niyan nagsiling ako, yari ako, ipadala ako. Kabay pang Diyos, magkapakamayo sining aton sadsarang nga teksto. Doc Raf and Pastor Delbert, foundation or foundations of, of prophecy. Ang Diyos may katungod, tungod kay siyang manunuga. To control, galing kay ti, amuna aton na ginikanan, ilang agin hatag ang otoridad sa kaaway. Sa sininga simana, may ang aton natunan diri ang throne, ang trono sang Dios. Kag any experience nakita sa mga propeta, labi na si Ezekiel, si Isaias, kag si Juan the Revelador. May tatlo diri ka mga trono, Doc, nga kung aton natunan. Number 1, the throne of God in heaven. Okay. Ang ikaduha, the throne of God here on earth. Nga dira sa Eden, sa Eden, kag sa Shekinah, dito sa Ark of the Covenant. Okay. Kag sa Israel, tabernacle, in which si Doc Carado may nami, ng mga punto, may tungod sa tabernacle. Kag
Ang ikatatlo, the future throne. Nga nakita ni Juan Revelador dito sa langit. And this is it. Kag ini mga nakitaan sa mga prophetas. And this will be the core of our study. Yes, the Pastor Delbert. Ano pa ginangaton na tulupang dan sa sininga simana? Ang trono sang Dios, ang sentro siya sang bugna 4 kag 5 nga kung sa diin ang panaysayon sini aton tukibon gikan sa daan nga testamento. Yes. Kag sa presensya sang trono ang presensya sang Dios kag amo ang aton paglaom. Yeah. Kag ang presensya sang Dios sa trono makadangat sa aton pagkilala kung sino kita. Kung sino kita, yes. We will see ourselves compared to the perfection of the one sitting on the throne. Doc Raf. So, dari sa sining nga simana no aton tunaan Dok ang foundation sang prophecy, sang propesya nga mo ang Dios mismo nga nagapungko sa trono. Trono, amen. Kay kung mag-iskot kita sang trono, why pulos ang trono kung wala sing kapungko. Kapungko. So ini nga trono nagsimbolo sang presensya sang Dios. Yep. Nga sa diin naghalin gid sa iya ang tanan nga mga nagakatabo diri sa kalibutan, halin dito sa langit kag diri sa kalibutan. Siya ang foundation no sang aton nga future. Siya ang foundation sang aton padulungan. Siya ang foundation no kung ano ang rason nga ang nag-amo ini ang kalibutan. Yes. So amo ni pastor ang aton tun-an kag kung paano no kita magatindog kag maga-response sa tubangan sina nga trono bilang no mga katawhan sining ulahi nga mga adlaw. Amen. Ay, I'm excited mga kautan. Kanami sa atong mga leksyon. Stay with us. Doc, Pastor Delbert, sa Sunday, here I am, send me a vision in Isaiah. Yes, Pastor. Sa vision ni Isaias, makita nato sa verse 1. Nga ang mga tao nagakalisan nakasubo sila because si Hezekiah napatay. But then ang response ng Ginoo sininga siya ang ara sa trono hindi si Hezekiah. Ari ko ya sa trono. Yep. So it is a sign of comfort sa katawhan sang Israel during the time. And then ginlaragway diri ang trono sang Dios. May seraphim, may burning fire kag balaan kaayo. So with all these descriptions sa sininga trono, ang response ni Isaiah sa verse 5, kailo ako. Kailo. Kaluluoy sa ako. Kaluluoy sa ako. Kailo. So that's and then Isaiah realized in verse 5 nga ako may ara dili matinlo nga bibig kag nagapuyo ako sa tunga sang katawhan nga may mga dili matinlo nga mga bibig. Okay. Yeah. Doc Raf. Sa tunga sang mga sang nasyon nga sa diin ang mga tao bala pastor nagkinanglan sang Ginoo worship sa time ni Isaiah. Kay sa time ni Isaiah nagalantaw siya kung ano ang mahitabo sa mga Hudiyo kag sa mga Israelites. Madamo sa mga Israelites nga nalulong na sa mga Diyos sa ilang palibot. So sa sini nga panahon na medyo way na sa ilang huna-huna ang pag tuman sang kung ano gid bala ang purpose ang Ginoo nga ginbutang sila dira nga lugar. Kagamo ina ang magiging suga simpre sa mga tao sa ilang nga palibot. Kag sa sini nga panahon bisan si Isaiah mismo nga propeta na hindi siya takos nga siya ang magsabat sini nga sino ang ipadala ko. Yeah. Pero sa dira nga nakita niya ang trono, na encounter niya ang Ginoo. Dira pa ang panahon nga sa diin na feel na kag nabatyagan niya nga worthy siya nga ipadala sa Ginoo. Amo na nga ang sabat niya is here I am, send me. Ang punto pastor nga sa aton nga panahon subong hindi kita maka-response no sa Ginoo, sa sugo sa Ginoo kung hindi naton ma-encounter ang Ginoo sa aton nga kabuhi. Amen. Kay kung ma-encounter naton ang Ginoo with all labi na gid sa description sa mga nakakita sa trono sang Dios, parehas kay Daniel ang
trono sa Dios nagadaga daba-daba nga kalayo. Kalayo. Ang kay Ezekiel naman ang stones, no, ang grabe nga mga hindi niya ma-describe daw, wala niya pa nakitaan diri sa lupa. Ang kahayag nga Oo. Kag kay John naman ang mga rainbow. So dira nga nakita nila ini nga mga trono, waay sila sing amo tambal ni Pastor Kagay na wala sila sang lain nga reaction or response, and that is to see themselves, their nature, as sinful nature, mabatyagan nila ang ilang pagkamakasasala, nga kinanglan nila sang pagtandog, no? Wow. Pagtandog sang Holy Spirit, o kung pagtandog sang Balang Espiritu sila kinabuhi para magiging worthy sila sa pag-response sang tawag sa Ginoo kag pagsugo sa Ginoo. Here I am, send me. Yes, salamat kid sa inyo. May idugang ako dira. Siyang si Isaiah nakakita, pertikit ka silaw sang trono. Yes. Nga nakita yan na kumparar yan ko galingon. Nga wala lang sa kumalingking. Okay. Yeah, so, na kay the more nga nagahayag, the more nga nakita ang iyang pagka-human, ang iyang pagka-sinner. Kagti ang isa ka punto diri nga wala gid siya sa mo unless somebody will change him. Yeah. Yes. Kaya mo man na sa aton. Oh, and good because that somebody is ready to change him. That's why ang Sherapin diri nagtandog nga may kalayo sa daw may baga. Gintandog ang iyang baba, and that made him clear. And that from that time on, gin-commission na siya. You go. Because, you send me because he is now changed. Yes, Pastor. So, as we sala na hambalan ni Pastor Kagina, as we encounter the beauty of God in His holiness and majesty, so makakanto ta sa paginulsol sa atong mga sala, and then the syrup, the burning ones, burns the sins out of the lips of Isaiah. So may ara sa repentance, and then the mission, the commission nga ginhatag sa kay Isaiah. Yeah, kay sa pagid nga ako nadumduman. The more nga nagasanag ang himaya sang Ginoo, the more nga nagadulom ang aton sitwasyon. Yeah, but the point is, this does not separate us. Wala ini nagaseparar sa aton. Kundi amo nang nagabuyok sa aton nga magpalapit kita sa Ginoo, magkaangot kita sa Ginoo. Kay kung Isaiah, ang light ga separate sa darkness. Pero ini nga sitwasyon, ang humanity, ang imperfection sang tao ginabuyok pakadto sa perfection sang Ginoo. Dokrap yob sa more. Dili si Jesus amo ang daw katumanan sining light nga ginahisgot diri sa Book of Isaiah. Si Jesus Christ amo ang gospel sa Book of Revelation, nga amo ang magtandog sa tagipusoon sang kada isa. Nga once matandog ang tao sang gospel, the more siya mapalapit sa trono sang Dios, the more siya kahit siyempre kung makadto kita sa New Testament, being in Christ, you are in the kingdom, in His kingdom, di ba? Sa aton pa, kung ara ka saya nga kingdom, ara ka saya trono. So, kung ara ka saya trono, lapit ka sa himaya sang Diyos. So, si Jesus, amo ang light, ang gospel, nga kinahanglan magtandog sa aton kada isa. In which kita nga tanan, pwede gid maka-response later on, here I am, send me. Amen. Ari kita sa Monday, ari na, ini naman niya ang trono. Atong yan sa Sunday naton, ang trono nga nakita ni Isaiah sa langit. Sa langit, Ini naman niya aton Monday, ang trono nga nakita diri sa duta. Labi na gid sa hardin sang Eden. Sa human sila nakasala, they were sent out. Okay, sa Eden, sa Adan kay sa iba. Okay, kagdira na sila ng anak sa guwas ang Eden. Dayon may duha ka cherubim nga guard bantay sa may sa may gate. Nga dito, kaling kasagwa, makita mo dito sulod, gabanaag. But hindi sila makasulod because that's their penalty. Yes, Pastor Delbert, ano na ang mga significante na mga punto nga aton makuha. Salamat po sir, no, kay imo mention kagina nga ang kay Isaiah ato sa langit. So gusto ko lang i-point out man ang location
So nga ang trono sang Dios sa Book of Isaiah ato iya sa langit. So hindi iya sa tao, kundi ato gid iya sa Dios. So butsilingon nga ang problema sa sala sa pagkakaron nga ma-encounter naton hindi lang iya sang tao kundi universal in nature. Okay. Okay? Pagkatapos may personal man kita nga relasyon sa Ginoo. So in this aspect naman sa Monday naton nga ang Kirubin, ari man niya sa duta, signifying the throne of God. Nga, at first, kung tanaw ni mo sa storya daw, restriction. Pag dumili. Kaya ang akong din nga nakuha is, paano balakon ang tao mangin walay katapusan nga makasasala. So, there is no remedy for that. So, para matagaan sang paglaom ang tao, nga mabalik siya sa Ginoo. So then there is a kind of restriction, but at the same time, this is also a light of hope para sa kay Adan kag kay Eva kag sang future generation. Eh di pasalig sila mga one day makabalik ka mo. Galing for now hindi ka mo anay kabalik. Pero makita lang nila atong trono dito sa sulod sa Docraft. So, amon to kagaina ato sa langit no ang trono sa Dios. Kag diri sa Monday ako naman diri nakitaan pastor nga ginpapanaog sang Dios Yes. ang trono. Ginupod siya sa tao. Meaning to say ang Dios ang nagapalapit sa tao. Amen. Tungod sa garden sang Eden nadula bay ang tao no dira siya nadula. Labi na gid ang konteksto diri ang pagpagawa sa ila. So after na ni siya sang pagpakasala. So after pagpakasala didto pagin padayag liwat ang trono. Yes, gin pakita liwat. Didto gin set up ang kitaan ang duha ka kerubin. The same lesson nga gintudlo sa Israelites tung adto didto sila sa Kanaan no nga ara na sila sa Mount Sinai nga ipa-set up sila sang tabernacle. And kabalo naman ta nga ara sa sulod sang tabernacle ang duha naman ka kerubin nga nagaabtanay ang ilang pakpak kag siling pa ni Mrs. White ibabaw sinang pakpak amo ang trono sang Dios. So kung diin ang kerubim ang ato ang trono sang Dios. So meaning to say kung may trono sang Dios sa garden sa Eden, may trono sang Dios sa dito sa Mount Sinai sa tabernacle, meaning to say ang Dios mismo ang nagapangita pamaagi nga mapalapit siya sa tao kay kung ang tao lang hindi ang tao makapalapit sa Dios. Wala kita ibayad nga magplite pa sa langit. Yes. Meaning to say, ang trono sa Diyos available para sa ila. Kaya ang purpose, Pastor, para sa akon, nga makita nilang trono sa Diyos para mabatyagan nila ang ilang kasaypanan, ang ilang sala, para may ara sila means para kaya saya ba? Nga pagkakita nila sa Diyos sa babaw, may ara sila realization sa ila self nga, tuod no? Makasasala gid man ko ay gid man ko ya. Yeah. So kaga ikaduha to ginambal mo kagay nga paglaom no nga sa ilang pagka makasasala may ara pa sila paglaom nga makasulod pagalit daliwan someday. Same man ang ginsaa dito sa tabernacle. Every day nga makita nila ini may ara sila paglaom nga one day makasulod makabalik lang gid kita balik sa trono sa Dios. Yes, ang punto nga makabalik siya din kay Siba, makabalik liwat sa ano ni sa may sulod sang Eden. Yes. Pinaagi, that's why they are told to offer a lamb offering. Ina nga lamb representing Jesus. Nga through him makasul kita. Ari naman sa Tuesday, mga cherubim naman eh. Okay. Si Lucifer, ako biring cherub dito sa langit, di ba? Na ini karon ng aton diri mga cherubim. Ano di balik ko si mo Doc Rafi. Nakita ni Ezekiel ang cherubim na apat ang kanoni ka mga nawong. Ang leon, ang eagle, ang like a man, and like an ox. Amo man ang nakita ni Juan Revelador dito sa Revelation 4 and verse and chapter 5. Kag amo man ang mga description ni Isaiah. Docraft. Yeah. Sa Old Testament, naton makitaan ining mga cherubims nga gina-inscribe or gina-locate, gina-ukit siya sa tabernacle. Makita nimo ang mga ukit sa mga dingding sa angels labi na gid sa temple to balang
ang temple permanent na ang temple sa time nila ni Yes. David kag sa time nila ni Solomon nga ginpa-build na gid sila. Isa dito nga mga ginukit ay ang mga cherubims. Kag upod man diri sa Salmo kag sa iban pa nga mga bahin sa Biblia ari diri ang mga cherubims. Ang akon diri nga nakita pastor, ang pag-compare sang cherubim diri sa Ezekiel 1:4 hangtod sa 14, Isaiah 6:1 kag 6, Revelation 4:1 kag 11, ini naga-depict lang sa isa ka imagery Yeah. nga amo ang trono sa Trono. Dios. Amen. So ini tanan actually naga-emphasize nga kung diin again may cherubim May trono. ara dira ang presensya. trono kag ang presensya sang Dios. Amen. Yes, Doc. Pastor Delbert. Yeah, sana sila na ni Pastor Carado, no? So all these depictions only of one throne. Isa lang di ka trono ang ila ginalaragway sa nagkalain-lain nga paglaragway. So ang emphasis diri amo na gani isa na sila nakagina Pastor kung diin ang trono may kerubim. And then sa sina nga trono nagaluntad ang presensya sang Dios. So si Ezekiel kag si Isaiah ang ila sentro sa paglaragway sini sa kung ano ang nawong sang mga kerubim. Agila, leon, tangay sang tao. And that's the way they describe nga daw hindi man kakasiling nga daw tao gid nga daw sapat or basta amo na ang pag-describe. Amo na available. Amo na ang pagdeklarar nila. So, but there is a book of Revelation. This is sa ginhimo the throne is described according to kung ano ang ginhimo ni Ginoong Hesus. Because in verse 11, siya lang ang takos kay siya ang namatay nga ubiha kag siya ang maka-unseal sa mga silyo. So he is worthy kay siya napatay kag siya ang nabuhi luwat kag ang iyang dugo amo ang kabayaran sang sala. Amen. Wow, gid ka tadako nga time. Ari kita sa Wednesday. Last na pastor. Ini nga mga cherubims pastor, mga tinuga ini. Again, Created beings. Created Yeah, beings created pareha sa tao. And aton makita ang purpose nga ara sila dira. Kag siling sa aton leksyon, kag sa Biblia, it is to glorify their creator. Yeah. So Ang ila to yung hallelujah because they are all in chorus. Hallelujah. yes, Yeah. and they are Holy, singing holy, holy, holy. Meaning to say, Pastor, being in the presence of God, kinanglan mag-glorify naton ang aton Dios. No? Being in the presence of God, kay ti ang aton leksyon nagambal nga sa pagkakaron ariman ang templo sang Dios no upod sa aton. So being in front of the temple, standing in front of the temple of God, meaning we have to glorify God in all our dealings, and also we need to be sanctified as we join with these creatures singing holy, holy, holy. Okay. Sa Sunday naton throne in heaven. Yes. Monday and Tuesday throne in- on this earth. Now throne among his people sa Wednesday. Kay ti apat diri ka mga sa ilad nga camping sa camp nila, pag-camp nila dito sa Mount sa Sinai, sa tilan sa Sinai. May east, may south, may west and north. Okay. Na ti ato ang apat kay tsura sang kirubim nga nakita ni Ezekiel kag ni Juan Revelador nagasimbolo man sang 12 ka mga tribo. Kay ti apat ka corner, 12 sila, tag tatlo ka tribo ang kada isa. And then ang sa north ang lead out mo si Judah. Kag ang description diri nga sa ilang mga symbol sa ilang mga flag sa una, leon ang ilang ano ni. And then sa south si Reuben ang simbolo sa ilang flag, sa ilang drawing sa ilang flag is the likeness of a man. Sa west si Ephraim ang baka, ang ox. And then ang sa north si Dan nga siyang naganumala sa duwa pa ka tribo ang eagle. In other words, kung amuni ang simbolo sang trono sa Ginoo na kundiin ara ang Ginoo kun ara ini nga description, the same thing ari ang Ginoo sa katawan because of this. Pastor Delbert. Yeah. So, as been described nga amo ni ang mga nawong sang seraphim. Yeah.
Subot silingon ang hilimuon sang seraphim is to glorify God. Yeah. So the same thing ang gina-expectar sang Ginoo sa iya mga katawhan nga maghatag sa ila sang himaya sang Dios nga yara sa trono nga nagaluntad sa tunga nila. Amen. Doc Raff, ano imo maamot nila? Okay. So ang amo ni siya nga ang pagpurma wala ang Dios mismo ang nag-atag purma mo. Nga nag-organize bala sang tent, mga tent nila nga muna tatlo dito, tatlo. Antod nga ang tabernacle is-set up sa tunga. Sa tunga. And then within the tabernacle ara dira ang tukagay na ang most holy place, ara Yes. dira ang Ark of the Covenant. Covenant. And then ara sa babaw sa Ark of the Covenant ang cherubim. Cherubim. Ti amo na ang trono nagarepresentar no sang trono sang Dios. Kag atong leksyon nagambal nga ang Ark of the Covenant amo ang footstool tinduganan no sang Dios. Sa aton pa pastor nga ang Dios mismo siling padre amo ang diri all of God's creatures dinatang to gani ara data sa ano no Sa Wednesday. Are, God intends to pull humanity close to His throne. Ang mga ginahan ko diri nga ginabutong niya gid ang mga katawhan Sa iya trono. nga mapalapit gid no sa iya nga trono. Kaga pastor again last kung ang trono sang Dios ara sa tunga sa mga katawhan meaning to say He is their king and He is their judge. Every day That's it. no sa ilang kabuhi. Yeah. Okay. Bawang time na kayo nalagasta. Paspas, no? Sa Thursday, the fall of Lucifer. Kaya na, where there is cherubim, arad ang trono sa Ginoo. Si Lucifer was the number one cherubim. Usang sa events, ang wala pa siya makasala. He was the covering cherub. Galing kay ti, tungkol sa iyang kaanyag na tubo ang bugal sa iya. That's why he was dethroned from heaven. Pastor Delbert, anong imo natalupangdan? Ako natalupang dander pastor no. Ang buluhaton sang kirubim amo ang paghatag sang himaya sa pihak sang kasilaw kag ka majesty sa katahom kag sa pagkabalaan sang yara sa trono. Pero kung ini siya gani gamiton nimo sa imo Sa imo kaugalingon, kaugalingon. amo na ang pagkapukan nimo sa imong trono kag sa imong buluhaton sa imong posisyon as a cherubim, because Isaiah describes and Revelation describes sang trono sang Ginoo nga mahimayaon with all the emeralds and all the elements. Si Lucifer ato man dito sa Eden, kundi ang trono sang Dios ato man Dito siya. mo siya. Oo. Until nga nakita sa iya ang pagkadi matarong. Yeah. Doc Raff. So ako nakita diri ang contrast ni Satan kag sang mga redeem Reading. sa mga katawhan sa Yeah. Dios. Amo gani. Una si Satanas gin-remove siya sa iya nga pagka cherubim. No, gin-remove siya sa iyang pagka-covering cherub sa iyang posisyon. Kag daw forever na gid. Di lang kay daw forever na gid ang iyang Yeah, pagka-remove. Forever Mag-remove. after the No? cross. Alin sa sa lapit sang trono. Amo na bala, ginpapalayo siya, gin-remove siya, palayo sa trono. Pero ako nakita nga tungod kay Jesus Christ, ang tao, tungod kay Jesus Christ, ginapapalapit siya sa trono. Yeah. So, amo ni ang nakita nga mga contrast between Satan's destiny kag redeemed destiny, ang mga tao nga nagapati kag dawat kay Kristo. Ang ilang destiny is mapalapit pagid sila sa trono sang Dios. And that according to our lesson, ini nga mga redeemed, sila ang magpuli sa bakanti Yes. nga Bahin. position ni Satanas. Kag sa iya mga Kag sa iya nga mga anghel. Kag ini tanan tungod sang gospel, no? Tungod sang gospel muna siling ba nga sa implication kinahanglan ginaton iwali parehas kay Isaiah masabat kita, here I am, send me, para madamo pagid ang mabalik liwat dito sa trono sa Diyos. Kanami well said. Ako basahon ini nga punto nimo Doc Raff. Siling ni Mrs. White sa Advent Review and Sabbath Herald. Heaven will triumph
For the vacancies made in heaven by the fall of Satan and his angels will be filled by the redeemed of the Lord. Kanami. Hallelujah. Amen. Kita gali mabulos dito. One day. Mga uturan. Yes. Doc, no, Sir, Pastor Delbert. Sa sining katapusan nga panahon, Pastor, no? Duha, tatlo kabutang siguro. Una, paano naton i-relate ang aton kaugalingon sa balaan nga trono sang Dios samtang kita nagasimba adlaw-adlaw or matag Sabado sa iya nga trono samtang aton gina-consider nga ang aton pulpito dira nagaluntad ang Dios. Ikaduha, paano naton i-consider ang aton isig katao samtang sila man ginaluntaran sang trono sang Dios kag sila ang ginabuyok sang Dios pakadto sa iya trono. Kag ikatatlo, paano naton tipigan kag respetuhon mismo ang aton kaugalingon kag i-dominaron considering nga kita man templo sang Dios kag ang Dios yari diri nagaluntad sa aton. Amen. Amen. Mga utod, kadamo pagid pero wala na kita time. And kami nagapati ni Doc Raff, ni Pastor Delbert nga amo na hatag ang pinaka the best. Wala gid tanan pero enough na for us to enjoy learning about the prophecy. Ako lang pangiwan si Pastor Delbert ang iya last day and then eventually si Pastor Raff. Sa aton mga kauturan na kilalahon naton nga ang trono sang Dios yara sa langit kag nagaluntad man sa aton kag ina ni Pastor Carado nga mo ang nagabuyok sa aton pakadto didto sa iya. So ang problema sa sala hindi aton, problema sa trono sang Dios kag ang pagpasag-uli sa aton ang gospel amo ang magabuyok pabalik sa aton sa trono. Kanami. Amen. Doc Raff. Wala nang kita ko sang ikabal pa. Pero like Isaiah, kabay pa, no? Samtang kita nagapalapit sa grasya, kag trono sang Diyos. Like Isaiah, ma-feel naton ang aton nothingness, ang aton unworthiness, bisan sino man kita diri sa lupa. Sa trono sang Diyos, kung ara kita sa tubangan sang Diyos, why kita? Like Isaiah, probably ang pinaka-response naton sini, as long as we are convinced is, here am I, send me. Yeah. Mga utod, grabe ka perfecto sang langit, kag sang trono. Wala ka sang ikasaway. Grabe ka silaw. Ikumpara sa aton pagka makasasala. Yet, mga kauturan, pasalamat kita. Kay ginbayaan ni Satanas nitong iyang pagkakirubing mga kauturan, may saad ang Ginoo sa aton nga one day we will feel that vacancy nga ginbayaan ni Satanas, ni Lucifer kag sang iya mga angheles. Don't miss that opportunity. Amen. Sa hindi pa si Doc Raff magapangamuyo, Elder Hilbert and Ma'am Evelyn Camoni, salamat gid. Doctors Erwin and Rhoda Hardinico, Alex Federo and Ma'am Gina Federo Ilumer, Jimmy Trino and Anely Trino Perdido, Ido and Fimi Don Bandes, Dr. Norvin and Rosalina Hibieso, John Luciano and Goldie Chuligi Jr., Iboy and Jessica Malabanan, Mark and Meryl Mendoza, Johan and Myla Susana, Marlobel, Hiruta Loren, Ladil Labalangascon, Ma'am Antipas Piedad, ang mag-asawa Pastor Phil and Marlene Peregrino, Mananghilin Barbasa, Jet and Susan Caro. God bless sa inyo pagsuporta, Pastor. Magapangamuyo kita, amay nga balaan, nga mo ang nagtuga sang langit kag sang lupa, ikaw ang foundation sang tanan nga mga propesiya nga imong ginhatag sa Biblia, sa wala sa among gintunan Ginoo. So sini nga adlaw kami padayon nga nagapalapit dira sa imong trono sang bugay. Kabay pa Ginoo, padayonon mo kami sa butong dira sa imong atubangan in order for us nga kami makahimo sa pag-response kag pagkinabuhi sini nga mga gospel sa amon nga kaugalingon kag sa amon pamilya upod sa among pagpakita sini, pagpabatsyag sini sa amon nga mga silingan kag sa tanan nga mga tao nga amon masugata. Salamat sa imong pagpadayon sa pagpaintindi sa amon sa sini nga gospel. Upod man sa imong saad one day kami makapauli na sinang puluyanan nga imong gitigana sa amon.
Amo na ginaampo Ginoo i-bless ang tanan nga nagapamati sini sa ngalan ni Hesus. Amen.